Isa pagid ka pulis sang Lapas PNP ang nagdugang sa mga nagpositibo sa COVID-19. Mga pulis nga ginpaidalom sa mass testing, Lunsay nagnegatibo ang mga resulta. Si John Sala nakatutok. Ginpaidalom sa mass testing kag strict quarantine ang mga kapulisan sa Lapas Police Station matapos magpositibo sa COVID-19 ang duwa ka mga pulis kag isa ka non-uniform personnel. Malumduman nga ang duwa ka pulis ang kaupod sa mga nagdulong sa mga nagpositibo nga duwa ka PDL sa BJMP Pototan. Apang nagpositibo man sa ginpaidalom nga repeat test ang isa ka pulis nga gin-confine sa ospital sa January 15 matapos makabatsyag sang sintomas ng COVID-19. Sang gin-sikat test sa COVID nagpositive siya. Nagwa ng resulta sang 80 tanan ka mga pulis ang Lapas Police Station nga ginpaidalom sa mass testing kag Lunsay negatibong ilang mga resulta. Yes, negative ang 80. Kada pasalamat kami sa Ginoo nga negative kami tanan. Kami dito puntala pa sa police station, nag-render na kami tangan ng regular duty. Magabalik na sa duty subong adlaw mga personnel sa Lapas Police Station samtang padayon pa naka-isolate sa tagsa ka mga isolation facility sa ilang mga lugar ang duwa ka pulis kag isa ka non-uniform personnel nga una nagpositibo sa COVID-19. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Western Visayas.